Lista, no? Mga dulong naman kita sa inyo sa pila ka mga ambanon. Bisan pa matod na sa subong bag-ulong kita recover, no, sa aton mga ginatawag na kalisod, no, tungod sa pagtaliwan sang akon nga anak, pinalangga nga anak, no, nga mo si Toto o kon si Toto Pastor Reggie Pitzilier, no. Himudos gid ako, no, nga mag-live sa gihapon para gid sa tanan-tanan nga amon mga viewer, no. Ini mga masubo-subo ning mga ambanon ang idulot naton sa inyo, no, bilang pag-dulong naton, no. Kagapon sa palahuayan, no, sa malino nga palahuayan ni Toto Reggie Pitzilier. Kabalo ako, yara nga siya subong sa poder ni Lord, no. Yari, no, ang ambahanon nga ginatigulo ko, kabay lang nga, way lang si magano, no. Kaya siyempre, ginano nato nini, medyo mga masubo ini mga ambahanon nga ipabalo na kon sa akon pinalangga nga anak, no. Yari anay unahon ko ini ambahanon nga nagatigulo ang penitensya.
kaya mo nang ambano no, bilang papalo naton na ako no sa akon nga gid nga pinalangga nga anak no, kabay pa no nga hindi lang pagdibon gid sa nga akon umaga no nga si Inday Kristen Belchis Pitzilier no. Kabalo kami kaya ako namon ini tanan bangod no sa bisan pa masubo gid sa among nga bahin pero te nagasalig na kami no. Gayara na subong si Toto Rigi sa poder ni Lord no. Kay bisan matuod nga daw hindi gani ako maka bisan ka kanta ko daw ano bla no. Kung madumduman naton daw halos daw hindi kita kabungat no. Tangit sa iya nga pagkaliwan. No? Pero kaya ako namon o kung masarangon gid namon ini at least ang ining mga ambahanon nga ginadulot ko natuhoy ginapatuhoy ko gid ni siya no para nga mapahamtang na lang siya sa iya sa pihak nga kinabuhi no sa pag kuan sa iya no sa pag ano na daw hindi ako makadumdum ron no sa pihak sang pag kuan sa iya ni Lord no. Ti yari pagid tatlo ini ka medyo masubo-subo ang ambahanon nang yatag nato no? Para ini sa anak na kung nagtuliwan. Yari pagid ang ambahanon nga nagatigulo ang hulaton ko.
tanan. Okay, muna no, bilang pangaduhan naton dulot no, para sa inyo no, naghalin no sa atong tagipusoon nga ginahalad gid nakon sa akong anak nga nagpaliwan si Toto Okon Pastor Reggie Pichelier. Yari bilang pangatapusan naton nga ambahanon nga medyo subo-subo no. Idulot naton sa inyo ni sa kambahanon nga nagatigulo daw hangin nga gugma. Yari no. Wala ini sing kabay pa no nga hindi lang kapa ano sa sa iya asawa o kung kay Tinte no kay ini iya bilang pagpabalo naton ini sa bilang pagpabalo naton sa akong anak na pinalanggan kabay pa no hindi lang pagdibdigon sa akong nga umaga no yari ang ambanon nga nagatigulo ang daw hangin nga gugma. Sa pagtulong permiging nadambo ang imo pagdiya mapaipat tiyak kong sobra pa sa ako ang kasing-kasing ko nagapinitin siya kayang gintulot mo daw hangin nga gugma walay kabangdanan ang imo pagdila sa hinali lamang ikaw ang nadula daw hangin nga gugma nangin kabang danan sang mga pagbako sining akong dughan katulad sang ungon nalabing dalitan daw hangin nga gugma tampala sa sinumpaan ang kasing-kasing ko nakapinitin siya kayang dinpulot mo daw hangin nga gugma walay kapangdanan ang imo pagdiya sa hinali lamang ikaw ang nadula daw hangin nga gugma nangin kabangdanan sang mga pagbako sining akong dughan katulad sang ungon nalabing dalitan daw hangin nga gugmas tampalas ang sinumpaan mabudlay dulaon mabudlay kalimtan
mapudlay dulaon, mapudlay kalimtan, daw hangin nga gugma sa tagpusoon, nangin handumana. Okay, no? Madamog na salamat, Lord, no? Kaya ginpanugutan mo ako, no? Bisan pamatuod na daw, hindi na ako madala, pero ginapilit ko kaya ako, no? Sarangon, no? Bangod sang kadula sang akon na pinalangga ng anak, no? Yari ako subong sa Gimaras, no? Bago lang ini, bay pa may makapuli sa among nga balay nga dito sa Haniway, no? Diri, no? Nakapamatuod na lang ako, no? Nga mag-live diri sa Pudergit, no? Sang panimalay ni Toto Regine, no? Nga akon anak, no? Mayo pa siguro, no? Mapananay kita sa mga comment gikan sa aton nga mga kauturan nga sa mga nagkalain-lain nga duog, no? Kung nagkalain-lain nga mga nasyon, no? Pasensya gid kamo, no? Kay sa mga bino kay medyo ginadibdib na patuod, no? Pero paagi sa kay Lord, no? Ginapangabay ko gid siya nga kayahon ko, no? Bisan pa matuod nga daw mabugat sa akon nga pamatyagan, ginakaya ko para gid makadulong sa inyo sang pila ka mga ambahan, no? Labi na gid, no? Kag ginapasalamatan gid nako, no? Aton gid nga naga-support gid sa aton dira sa lain-lain nga mga duog. Labi na gid sa kay Ma'am Miri Ricabar, no? Nga yara sa Florida. Salamat gid ma'am sang imo, no? Nga gindulot sa aton, no? Nga para makabulig-bulig na sa amon, no? Bisan sa amon lang nga pagkadto pabalik sa Gimaras, gikan sa Haniway, no? Madamo yung salamat, dako gid nga bagay ang imo ginapadala sa ako, no? Salamat gid sa imo, no? Labi na gid man kag sa aton man nga kuno dira sa New York, no? Si Ma'am Emilyn Pedregosa, no? Madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-support, no? Kag subong man sa kaya Abyan Buboytan, no? Sa kay Ma'am Jima Moniba, no? Madamo gid nga salamat, ma'am. Labi na gid sa kay Ma'am Health Chances, no? Madamo gid nga salamat nga yara ka sa Hong Kong kag ukon Singapore man, no? Pasensya kamo ko nagatalang-talang ako sang akon nga mga paghambal, no? Sanglit kaya kabinta hangpon lang ninyo, no? Mayo naman ako makuha ang tunok sa akong dughan. Ginapangabay ko sa kay Lord Pirmi nga kuhaon niya ang tunok sa aton nga tagipuso nga sa aton nga dughan, no? Para, no? Makadulot kita, no? Sa mga ambahanon para gid sa inyo dira. Labi na gid sa kay Toto Edward Rivera nga bisan halin sang akon nga pagpanaga-support gid siya sa akon, halin sang ano naton ba sang pagka-hospital naton, no? Number 1 gid siya nga nag-support sa akon, no? Kay Toto Edward Rivera nga yara sa Canada to maayong udto lang akong maayong gabi lang sa imo. Madamo gid ka salamat sa imong suporta. Okay, antes na makita na magpadayon, yari naman anay ang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan, no? Kung bala, no? Nagalantaw sila kay halin sa Haniway diri na subong anay sa Gimaras, no? Shout out sa 42 nga nagalantaw subong. Happy watching. Kag shout out sa kay pobreng vlogger, kag sa kay Aldrin Almendral ngayong hapon udto. As 12:30, no? Shout out from Iloilo City, idol pa request ako sang tamasa kambal ni Lydia Orbista. Shout out sa kay Nestor Plaza, hambala watching live from Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Shout out sa kay Pauline Gilen, sakto pronounce ko. Good nun tatay, pero shout out gali sa akon bana si Nonoy Sampilo uga pamati sang imo live pa request na ka matinaw ang langit. Salamat gid tatay, pero tambal ni Mary Jane Sampilo. Shout out sa Talks About Life and Mysteries Paranormal. Paranormal galantaw subong.
May channel man oh. eh, Pag ano no, pagsubaybay diri sa ato na galaw. halin sa ni wide diri ako sa Gimaras pero nagasunod ko sa Japon. Sino nagali si Indairo dili nagali. Shout out pero sa kay kay Tanilya nga busy panghugas pinggan. Mayong unto ta tayo pero at pwede maka-request sulaton ko. Always ginagabantay si Mama Lydia Ferranco. Mag-live ka. God bless ta tayo pero watching from Carles, Iloilo. Hambal ni Ani Ferranco. Thank you kids sa inyong pag-support sa Pigalan Town, no? At least malipay-lipay man si Gogol, no? Condolence tayo sa imo kag sa bilog nga pamilya hambal ni Aldrin Almendral. Thank you, kid. Shout out sa mga taga-Pototan, labi na sa kay Noel Ladador. YT. Okay na? Sa gusto Okay pa na. mag-request kang magpa-shoutout, comment lang. Ate, tapos nung ako nibubulot, no? Nagdulot sa inyo sa pila ka mga ambano, no? Yari naman, no? At least ang inyong ginapangabay, amo ang ako nga tumanon, kung ano ang inyong ginapangabay nga ambanon, idulot ko sa inyo. Okay? Yari, no? Ay una-una mga nagpangabay, ining tamasak, no? Gusto matinawang langit, no? Ang hulaton ko, naunaro to, no? Sanglit kayo nakanta na naton kagina, no? Yara, pwede nyo na gihapon mabuksan, no? Yari, ang pangabay nga ambahanon nga nagatigulo, tamasak. Istorya ini sa barutak mo ibo, no? Siguro, ang nagapangabay sini, taga barutak mo ibo siguro. Para gid sa imo. Pulong lang ko'y ang pagtalastas sa mga inagihan banwasang baruta. Kabayo nga bukay ang alam si Tamasa nangin baylus ang paryo sa tuwanay tawan minurusang maluta sang tempo nga una tinigong matang nga duta ginsakop sang malaing nasyon na malubha mata naton gintapunan sa maitong nga dagka agud ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita ang banwasang paruta sang pinto nga una sakop sang dumanggas bilang kabisira diri nagapuyo utas nga pamilya kabayo nga bukay nga lansita masak sila ang tagniya nag-abot sa tuanay ginatawag pang imba